Sa number 8, pulis nagapahanumdum sa mga rider nga ipaiway ang pagpaangka sa magagmay nga mga kabataan sa motorsiklo. Nahulog sa preliminary investigation ang pagpasakas ng kaso ng reckless imprudence resulting in homicide bato kay Jimmy Panes nga amo ang driver sang truck nga nakabunggo sa magpamilya nga nagaangkasanay sa motorsiklo sa corner CL Monte Libano kag Circumferential Road sa barangay Villamonte, Martes ang aga. Ang 3 katuig nga bata nga babayi nga nagaangkas sa amo nga motorsiklo ang napatay sa malapakan sang truck. Nagapanindugan ang driver nga wala siya naghingagaw nga bit sang red light. Rason nga wala niya man makita ang ginasundan nga motorsiklo sa mga biktima. Pero suno kay Police Captain Greeky Kayaw, ang commander sa Police Station 4, may testimonya halin sa mga saksi kag may CCTV footage nga naghingagaw tabok ang truck bisan pula na ang traffic light sa intersection. Si Kayaw nagapahanumduman sa mga rider nga ipaiway ang pagpaangka sa mga magagmay nga kabataan sa motorsiklo bangod magluwas sa delikado labi nga ginadumilian ang pag-angkas sa mga bata nga nagaedad 7 katuig panubo. Ginapakuan nga bawal dapat nga magpangkas sa mga kabataan, especially na mga muna nga edad, daw mo to ta kadelikado gid na nanging responsable man ta nga kung magdala ta sa mga muna nga kabataan na iupod ta sa pag-angkas. Based